ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 4:57. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga suking at panabati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto marabutan sa aton sini broadcast, liwat kamunamon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Petsa 1, bula na kita sang Hulyo sa tuig 2022. Una nga petsa, unang adlaw, Premier Biyernes, First Friday. Basta First Friday gani, may mga kauturan kita nga nagasimba kada hapon. May ara nga misa every First Friday sa mga nagkaraylaing kasimbahan diri sa probinsya sang Negros Occidental, dakbanwa sang Bacolod. Biyernes nga palatuntunan, Action Report Afternoon Edition. Liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdurong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pantanaan lokal buwas. Una ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Tagsa kahapon mangin katimbang sa sininga programa ang aton sininga Patrol 2, Crosswind Patrol, liwat na magalibot sa pilakabahin sa probinsya, dakbanwa sa Bacolod, bantayan kagimolsuhan. Way tagi na pangayo permi, anano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto, Action Nino Bugina. Opda makita sa aton sini nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Ciudad sang Bago, ang puwersa ni broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinandan ang inyo sini alagad anchorman sa sini nga palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, sa ngalan sa inyo regular nga anchorman sa sininga palatuntunan, Action Jan Diaz. Pat ininyo basta Biyernes kag Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin, isa ka oras ka pagpangalagad sa inyo palatuntunan. May mga gulugalom kita nga makitaan sa kalangitan, lapta-lapta nga galom. Kabay pa nga hindi na lang magulan. Barantayan ang lakat sang panahon tungod sining tropical storm nga si Doming. Ang tropical cyclone bulletin number 4. Si Doming ang giho sa northward sa pungsod sang Pilipinas. Nga nagahatag sang magulugal-umon man sa Northern Luzon.
ang sentro sang tropical storm nga si Doming ginabulobanta may kalayoon nga 940 kilometro ara sa east sang extreme northern Luzon. May dala nga kabaskugon sang hangin 65 km por hora sa sentro kag may pagmulobadlos nga nagasaka tubtob 80 km por hora. Kita diriya sa Bacolod, sa Negros, sa Western Visayas, hindi direkta nga naapektuhan sining tropical storm bagyo nga si Duming. Pero sa gihapon, maka-olo eksperyensya kita sa pagtupa sang taliti, kung kaysa mabulubaskog nga ulan, kung kaysa may paaman pa nga pagpulo pangilat, kag pagpulo panaguo. Every time nga magwa sa inyo puluyan, aton permi advice, dalagid sang kaputi ukon payong. Ano mga bulo balita kabantayan nyo, report gikan sa aton sining nga mga patrolyo at reporters, update karon. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, dalon na ni Aksyon Denaboso. Ang balita naman gikan sa New Government Center, kampo ni Anay Mayor Evilio Bing Lunardia, liwat nga nagpabutyag sang pagkadismaya sa Throat Commission ni Mayor Albi Benitez. Barantayan manaton karon nga hapon ang inauguration kag oath-taking ceremony sa mga opisyales bag-o daan man diri sa siyudad sa Bacolod, dira mismo sa New Government Center. May ginpahamtang daragko nga mga monitor screen LED sa palibot sang New Government Center. Ang barantayan karon, ano ang kaundan sang inaugural speech ni Mayor Albi Benitez. Anong mga handom kag programa ni Benitez para sa siyudad sa Bacolod? Amo na ang aton bantayan karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan kun mahingagaw sa aton pagpangalagad. Di kahapon sang ugto pagpatak alas 12, nagpungko na ang bag-o nga mga opisyal sa natapos nga local kag national election. Tinagpungko na kahapon sa ugto ang ika-17 nga presidente sang pungsod Pilipinas, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Nabantugan sayo nga si Bongbong Marcos. Puwerte man ang bisita ya, sa pagkadamo-damo man. Kaligati pagpungko ni Bongbong Marcos, damo gid problema ang ginatubang sang pungsod sa Pilipinas. Utang 12 trilyones. Saka sa nagapanguna nga mga petroleum products. Ang posible kakulang sa mga pagkaon sa pungsod sa Pilipinas. Kag ang ining pandemic nga COVID-19 amo ni ang magaharang kag dako nga alatubangon, alabagahon sang bag-o nga administrasyon sa idalom ni Presidente Ferdinand Edrelin Marcos Jr. Amo gina bisan sino nga magpungko presidente guro, way isang atubangon nga problema, gadamo lang nga nagadamo ang problema nga alatubangon sang aton gobyerno. Damo wala obra, kung may obra ang sweldo do hindi man makakompensate sa kinanglanon sang tawo, kaysa do man lang kagamay sang sweldo.
Apisar pa ina nga may mando na ang gobyerno nga sa kaam sweldo ang mga empleyado pero may iban hindi makaitanan nga mga amo ginapalusot lang sa piyak kadulungan nagapabungol-bungol nga nagapabulag-bulag ada sa wala lang sa ila. Kung sa bagay kung lang tawon ta ang tao amo ang nagabuhi sa ila nga negosyo, ang tao amo ang nagapatinad sa ila negosyo pero may iban nga mga amo kag negosyante nga syado kabakuko daw hadlok maghatag sa husto nga sweldo kag benepisyo sa ila nga mga tawo. Ang obra nyo na yan, pila kadlaw gabaan kamos na. Mabalik mo na sa lawas nyo. Huwag nyo ginahatag ang husto nga sweldo sa tawo. Ahaw-ahaw nga benepisyo para mag-retire siya. Hindi nyo pa mahatag. Kung mahatag nyo, may langat pa. Ay, hoo. Kung kamo amo, kung kamo negosyante, ang numero uno nyo nga palanggaon, ang inyo obrero. Kaya ang obrero nyo, amo nang nagabuhi sang inyo negosyo. Kung way kamo sulugoon, way kamo obrero, way kamo trabahante, mangin way pulos ang inyong negosyo. Nano nyo kasugid. Pero ahaw benepisyo kaga saka sa sweldo sa tao nyo, do ginaipit nyo pa. May encounter man dito sa Negros Oriental. Isa ka katapo sang New People's Army ang ginreport na napatay sa enkwentro sa Oriental. NPA versus 11th IB 7th of 5th Maneuver Platoon sang Philippine National Police kag sang Santa Catalina PNP. Kining enkwentro do naglawig sa 8 ka minutos. Resulta, na-recover ang bangkay sa isa ka NPA kag madamo nga mga armas luthang ang na-recover, mga bala, radio handheld kag mga subversive document. Sige pa ang hot pursuit operation sang militar kag pulis sa among nga lugar sa diin nagluntad ang enkwentro sa sitio Tamusi, Barangay Talalak, Negros Oriental, Santa Catalina. Ang mga balita sa nasyonal dalag ko, mamalidha ginaduso ang term extension para sa presidente kag iban pa nga mga public official. Presidente Marcos luyag sang mas madamo nga economic activities sa pungsod Estados Unidos. Ay bag-o na nga gin-appoint nga DFA Secretary si Presidente Bongbong Marcos. Experience-wise, eksperyensyado manigli siya ho. Kaya nangin acting Foreign Affairs Secretary man siya sang March 9 until March 17 of 2017. DFA Secretary Career Diplomat Enrique Manalo. Siya ni nagbulos kay outgoing DFA Secretary Chodoro Locsin Jr. Di may duwa pa kabakante, Department of Energy kag ang Department of Health. Sinuayhan ang ibutang ni Presidente Bongbong Marcos nga mangin DOH Secretary kag mangin Department of Energy Secretary. Amo nang balantayan ta, kada mo ning kulang-kulang sang iya gabinete. Nga halos nagpungko man kadungan sa pagpasumpa sa iya kahapon dito sa Metro Manila. Sa aton nga mga viewers, sa aton nga mga listeners, nagalantaw sa aton siling nga Facebook Live via streaming. Tagaanta na karon chimpo kag ligwa ang inyong nga mga greetings.
Action Radio Philippine Standard Time alas 5:11 na. Check ta katon sa nga Patrol 2. Antes sa mga report gikan sa aton sa nga mga Patrol Unit Reporters, balaon ta na ang sitwasyon trapiko syudad sa Bacolod. Kakamustahon taman ang pinakaulihing nga preparasyon dira sa New Government Center. Ang pagpasumpa sang bag-o nga mga opisyales sa syudad sang Bacolod sa papangunan ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Yari si Action Zel Minado. Report live sa Patrol. Action Zel, maayong hapon. Action Eric, good afternoon. Yes, so live kita diri sa Bongsanyo Government Center. No? Action Eric, iti ginapatigayon diri nga inaugurasyon sa mga opisyales sa nga Bacolod City ni Mayor-elect Albi Benitez isang iban pa man sini nga katapo no nga nagdalaog nga mga opisyales Action Eric. Diri subong makita naton ang traffic ko sa may circumferential road no along diri sa New Government Center nga hindi man gid amo sina kakanikanay ang lakat siniya sa nga traffic ko. Normal naman action. But silingon nga hindi gutok ang traffic dira sa tubangan sa New Government Center ang in kag-out sa salakyan nga nagapasulod dira sa area. May mga traffic enforcer dira nga naka-deploy Action Zel? Yes, may Action Eric may bitaw. So may ari naka-deploy. No, may mga K9 units man sagwa kagasulod kang mga kapulisan nga naga-checkar siniya sa trapiko. Kada kasubong man ang seguridad adriya sang area. So, hindi man apektado ang dalan Action Eric. Kaya mga tao, yari lang man niya, no, susunod siniya sa okon sa may ground lang dito sa New Government Center. Kada kasubong man niya ang gisarada na di Action Eric mo, no, kumaga sunod. Dira na sila makaparking sa may likod get sa Government Center na hindi na sila dira sa may kilid, kag-kilid sila sa tubang gate, no, kay ini ang para na sa mga tao, no, kana supporters siniya ni Mayor Albi Benitez ang ari diri subong ko makita nato na damo sila both siniyang sides sa ground diri sa may New Government Center. Action Eric, nasa diri makita man naton ang mga opisyalis no nga gikan sa lain-lain nga mga district sa Negros Occidental. Kaari man diri ang mga ex-mayors no bago mga elected nga mga mayors kasubong sila ni Mayor Pedro Zayco ari diri ang ex-mayor sini sa Cabancalan City si Mayor Goles ang ex-mayor sa silay. Ang mga mayor nga nagkalapirdi, ara kalida si Mayor Zayco, si Mayor Goles ang silay Kabangkalan? Yes, no, presently sila yung Action Eric. Ariman, oo. Yes, kaga makita natin si SP Board Member Jeffrey Tubola no, sang 6th District Action Eric. No, sila ni Councilor Patrick Alacson man, no, ariman andri kagang ang presensya man sang asawa sini kaga pamilya kabataan no si Mayor Javi Benitez sa Victorias City ariman andri ang bata ni Mayor Albi Benitez. So, ang bata yung mayor sa Victorias kag ang uto nga congressman arada? Yes, ari diri no si Congressman Tito Benitez. Kolo kompleto gid sila. Oo, artista ni Action Eric. Si Agbayani ari diri subong. Si Agbayani arada? Oo. Si Bambo nga maga-perform karon arada why? Karon siguro after wala pa ko kakita sa presence ni Bambo. Pero ang ilang program nag-start na subong gid nga hapon Action Day. Action na Zel durante ka nag-report ka? Yes, nag-ano pa subong ang pare sini. Naga-seremonya pa ang pare Action Eric. Yes, but so halos puno ang presidential table da? Yes, puno gid no ang katapos sang Arimandri no ang City Director si Police Colonel Thomas Joseph Martir kasubong man ang Chief Inspector sang BFP no makitaan man diri naton tanan nga mga leaders diri Action Eric sang ano na tawag naton no sa public safety kag legal enforcement no ari diri sila makitaan naton no kag mga pamilya man sini kagang iban pagid nga mga VIP so hindi ko naman mga SK mga opisyalis iban nga mga lugar no sa nga nasakupan siniya sa Negros Occidental so damo katama Action Eric no ga sa Aloranguro sa mga VIPs lang sini nga table na nagadangat guro 500 masubra 500 diri subong ang bisita nga ari diri subong makita naton sa Maya Bacolod City Government
center. Ang ginapatigayon nga security measure, I mean, sa mga para sa mga lagyan sa bisita, medyo eksido ang ilang nga pag-check o why naman lang? Yes, may ara gid action Eric. May labi na gid ning gapungko sa Kung why kaguro, kung why kaya guro da invitation, di kita pwede kasulod sa eryada. Yes, no, kaga sa media man kung wala ka ID, no, ipakita, Oo. hindi ka man na pwede gid kasulod. Yes, amo nakahigpit adri subong, no, kada point sini corner sa NGC may makitaan ka nga pulis sa bitaw, no, iban pa nga ma-force multiplier kag katapos sa mga K9 unit, no, may ara man naka-standby adri action Eric na Okay. truck sini sa nga Bureau of Fire Protection in kaso may Aha. mga insidente si subong Magsulod ka dira sa area, may mga frisking, may mga rekisa nga ginahimo ato dira nga mga kapulisan dira sa area. sa reaction Eric wala man wala nang kini nga president kaya nagasulod di action Eric mo Do ara gi sa tunga sang kuano, do ara gi sa tunga gigili sang NGC sa fountain sa Dapolo Fountain da ang palibot gimutangan nila railings. action Eric Gimutangan nila railings sa palibot sang tunga ka di NGC. yes correct action Eric may mga barricade na siya na may mga barricade na ini ang napalibot ang ground niya sa new government center so it is wala gid kami makalapos sino po nga kinabasa ba lang ordinary lang nga mga tao hindi gid makasulod dali-dali action Eric Okay. kaya nga susulod mga VIP Aha. mga politika iban nga mga tagiya sa nga kompanya siya mo niya mga May nasiplatan kada aksyon na Zel nga mga opisyales nga ara sa Grupo Progreso. wala pa ako may nasiplatan reaction Eric no kagina sa pagalibot siguro wala lang ko nakakita kay kadamo-damo sa ila no? Pero kalabanan ko binayakita iyak asenso Aha. action Eric Oh, so ang mga tao gali ya ara na sa sagwa sa railings ang sa sulod ya mo ning mga bisita kag mga imbitado. yes correct action Eric Ang no ara nakita ko sa imo da nga live video da ang gasal sila. gasal sila niya Ano ginasal nga baboy? baboy susino Oo. para sa diin nila Para sa dina, para sa bisita. Mural ba man? Miralbe dire sa bisita Libre. Oo. Libre ni ka na na. Gatang alam. Pwede ka tilaw, limo tilaw yan kung mayong natimpla. Para sa tanan ni ko no Hindi pero hindi ikaw guro una makatilaw, tapos pwede matilawan una. Pwede ni matilawan ni una. Depende sa imo. Pwede ka take out, tamala sabi? Pwede ka take out. Pwede ka take out, diba? Huwag sa kambal na mo ba? Huwag sa kasabat na si mo. ma'am. Nang pwede ka take out, may dala ko di plastic. Pwede lang. Nga. Daw mapasabak sa. Kita sa, hapon sa ka nagkakita, sexy mong. Fine, nanya ko na sa puyo. Sikrito lang ba? Sikrito? Mabala lang lao. Ako lang ko na maluto, action ni Rick. Tagaan niya ka, hilaw lang. Hilaw. Galing ka. So, mayo ba ng set up nila the action sir, kahit sa do makaligwa sa sulod, no? Oo, tawhay lang action ni Rick. Do ka systematic, ano? Yes. Tama, ka systematic action Eric. Nang ako na nga set up diri. Kaga makitaan sa man action Eric nga tawhay matama ang venue. Sa media do hindi ki mas like do yung mag-check da. Sa media. Oo, ang importante may ID ka na pakita, okay, kasulod ka dayon. Oo, kay kinalaan Manila action Eric, no? Kung iban diri nga gabantay sa gate ang media. Base ko may ibang lang nga bulo media lang lao. Gani, budlay na. Pero kay may mga ID sila, kaya daw kilala naman sa mga pulis nga nag-check ang mga media nga nagasunod. Kung mo gali pulis kita yung nag-check sa mga nagasulod na area. May ara nakabantay. Okay. Tapos may ara man action Eric yang sa parte git ni Mayor Alvis nga tao niya ni siguro ay nag-check Okay. sa mga nagasunod. Why kada kita mga officials sang PNP naton or either sa ibang nga mga unit da, ara da? Para action Eric, ari diri ang sa PNP. Ara si Colonel Thomas Joseph Martir da, bay? Oo. O pwede sila ni
Police Lieutenant Colonel Liada man. Lister Oo, Yada. Sir Lester Liada. Ang Operation Chief sang BCPO, ara sila da. Oo, ari diri sila. Aga, Ang makasulod lang da, ang may imbitasyon. Oo, ang sa, ang sa may VIP. Oo. Sa Kung mga ako, VIP, sa mga- kung ako abiya nga wala ko imbitasyon, pwede ko na kasulod? Pwede, kay media ka. Kung may plano kami tali nga masulod na ni Kagawad Peter Maymay Noble, pwede kami kasulod na ni Kagawad Peter Maymay Noble? Pwede, kay kagawad ka mo galing, media ka pa. Oo. Pwede ko si Kagawad Peter Maymay Noble makasulod guro, no? Pwede, gid. Dua kami masulod ah. Although nga ba kami imbitasyon, pero pwede kasulod. Bakit? Oo. Bakit ito kaya ari Canada naka-Amerikana naka-barong? Oh. So why pagid man totally naka-start formally ang iladara nga programa, medyo announcement na sang mga bisita da. Yes, kag naga-ceremonial pa niyang sa bahay niya, Action Eric, sang sang pari. Okay. Ceremonial pa lang dito sang pari, pero wala pa gid may nakahambal, no, sang diri sa inauguration Action Eric. Okay. So daw halos da ang palibot da nga nakita mo sa sagwa, ano na mga putian tanan ba da naka-impon pulahan? Wala, pati traffic enforcer gani nakaputi na nang iba. Ay tuod ka? Oo. Why na siyang traffic enforcer nga naga-uniform pula puti na? May ara pula. Oo. Ang uniform gina nila nga type A pero may ari nga naka t-shirt gid ya. Sina polo shirt nga may traffic nga lan sa likod nga color puti. Okay. Daan pa na nila yung akwan, daan pa na nila yung uniform, ang puti na. Oo, ang daan pa nila. So, daw katahom sa setup, daw wala sa salakyan nga makaparking sa sagwa da, no? Wala ra tanan sa Action Eric. Ate, Kuning very good. sitwasyon nila, oo. At least, Pero sa do katawhay. Ara si Colonel Martir, ba si makuha mo na gamay tingaw si Colonel Martir da? ara siya sa tong Action Eric. Ara sa tunga, hindi ka na mapatawa ka ba si masalain ka VIP, no? O ara sa Sir Martir sa tunga. Pwede sila ni Sir Liada kag ni Chief Inspector Rodel Gaspe sa Bureau of Fire Protection. Oo. Kag namin pakita ka sa palibot, tira, may mga dalagko nga LED screen, no? Oo, nga makakita, no? Kaga nakabaluman ang mga supporters. Okay, nautod si Axonzel Minardo reporting live sa grounds sang New Government Center. Ang gina-report niya ang amat-amat na nga pagsugod sang programa sa inauguration kag oath-taking ceremony sa mga opisyal sa siyudad sa Bacolod. Axonzel, please come back. Action Eric. Okay. Yes po, matagal na yung sinasambit ako kagina, no, hindi kasulad ang salakyan, gidriya, sa may mga barricades na haron dito sa gwa, may parking area, may designated parking area lang, para dila ng gid ang salakyan ng cluster actionary. I understand ang kutob sa mga ibitado, masulod sa area da, pura taran nakabarong. Nakabarong taran ang kasulod sa area da. Oo, nakabarong kag naka-Filipiniana. Ang Hindi iba ka- naka-dress man. Hindi ka pwede medyo semi-formal, hindi pwede. Pwede man. Pero may nakita ka banda nga bisita nga naga-semi-formal. Ako, guro. Okay. Okay lang. Kasi media kaya mo. Oo, mga media may iba naka semi-formal. Nalipat ko din sa ako yung Filipiniana, magdala. Masalaan ka nga ba siya may VIP bla? Wala, gani, bati, bala ako yung nagurahan, pero... Sige na ka madala sa inauguration kung sa taking daw. So far action, Eric, no? Diriti, ginawala-talan lang matapos ang seremonya, proper na ginino nga magasugod ang inaugurasyon. Why mo da masiplatan ang amon barangay kapitan sa Panokoy? Si Kapitan Bibing Noble? Wala ko kakita sa iya sa kadamuon. Katahom to daan sa naging soksok ni Kapitan Bibing Noble nga daan nga attire mga daan. Oo, ngitaon kasi sa karon. Pagitaon mo sa siling mo, Kap. Gil pa pangita kag sa ako action Eric kag i-describe na giga ko no. Oo. Ngitaon ta siya kasi makakwata kay gayunan karon nga makitaan to sa action Eric. Oo. So for action Eric nati tawhay naman dire ang sitwasyon niya sa inaugurasyon sa may new government center. I understand na wala dira si Action Art kay Tahupon maghatag man sang dugang karon dira nga paglaragway sa sitwasyon dira karon sa inauguration kag oath-taking ceremony Action Zel. Oo, ngitaon. Nakabarong to sa action art. I don't know kung nakabarong sa kay
daw graduation sa bata, ito marikta sa dating kurusimbo, the movement. Kay, para ma-identify ko man sa I baladayon. understand si Action na Dale Salazar, do ramanda sa area. O gani, hindi ko sila makitaan sa kadamuhan sa tao. Gani, oh. Ang sa ibang video live sa ato Oo, Facebook oo. page, sa live streaming, damo kanya bisita, no? Oo, damo-damo gid siya. Dari barangay Captain Alcantara, sa nga barangay 12, naga-wave-wave. Ba, gawin-buhay gin si Kap. Ga-wave-wave sa Di mo Kap, huwag kita da Kap. Basta magsinggit, makundingaway kita na Kap. Tama mga kapitan kag mga kagawad, Oo. alam man sila actionary. May lang kay timing kay mayong lakas ng panahon, pero kung mag-ulan gid man, ang ilan nga daw kuan may trapala na sila. Araw. Canopy? Oo. May canvas na canopy, action, Eric. Pero Okay. subong katulad na rin na gid ya. Gani, pero I mean, kung magtaliti, mag-ulan, ar sa gyapon da, may mga kanopi na da. Yes, dako ang canopy kag safe gid sila action, Eric. Very good. Nami ang ang plastada, no? Oo. Pwede ka organize kag Nami systematic. kay wala sila blag ginutok, blag ginaga binungguanay, bla. Hindi man. Oo. Ano gid siya lapad. Taw Oo. kay pagani pwede pa di mabutangan doro 20 ka lamisaw. Wow, grabe. Ting pila ka litson kita mo da? Dito sa piyak daw, duwa pa na ako nakitan. Dua ka litson kulang na eh. Ha? Kulang dua ka litson. May managabot siguro. Oh, guro, litson nila da guro di magnubos 20 ka bilog. Oo, gani. Oo. Do daw. Sa damo dan bisita ti kinanglan gid sa nga madamo-damo man nga handa. Correct. O di aksiyonary ko, makita nato sa mga supporters sa sagwa ng mga Oo. pumuluyo man Oo. nga nagasaksi sa sa nga ginapatigayon nga inaugurasyon niya. Sige. Balikan talaga da karon ba for more report action na Zel? Yes, Action Eric, live kita diri sa New Government Center. Ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Action Zel Binardo reporting live dira sa Tubangan sa compound sa nga New Government Center. Sin dira ginapatikayon dugay-dugay formal ang inauguration kag oath-taking ceremony sang mga opisyales sa syudad sa Bacolod sa papanguna ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Mayo ang set up believe ko daw hindi bala siling nga nagabinungguanay kamo kaligwa kag systematic sa plastada, no? Di mayo gid. Di baloto na karon ang dugang dira nga sitwasyon. Sa report makaroon ni Action Dale kag ni Action Art dira mismo sa area kag sino dira ang mga dinapit nga bisita. Bala may ara kita dira nga bisita nga opisyal halin sa nasyonal. Si Agbayani kuno ara na daya. Ati siya naguro ma-entertain na after sang oath-taking ceremony kag inauguration. Si Bambo mati ko do ara man da sa area ma-performan. Ang mga kalyado ni Mayor Benitez nga mga mayor sa probinsya daw ara man imbitado. Si Mayor Pedro Saico, si Mayor Goles sang Silay. Siguro ara pagid iban dira nga mga mayor, mga SB member kag mga city councilor sa ibang nga banwa kag syudad. Ibalungon to na karon ang dugang nga sitwasyon kag programa dira sa New Government Center. Magabalik ang inyo sining nga palatuntunan. When we come back, report na gikan sa ato sining nga mapatrol unit reporters. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasiwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Good morning! Ganito Action Boy sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Action Boy. Layi, sa Canada. Canada. Ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato may mamanta na. Mamumanta na Ngayon may ang para sa mga FM station naton. Required na OPM. sila, OPM. Ang required na sila nga may certain time slot nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada, Action Boy. okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga music man? Nang lipat ko. nalipat ko may Basta ka madanse. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut, tanay mga And music. in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy
time it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Abi Milda Papen? Lunes. Kani, dyan lang to. Kani, dyan lang to po. Ang kanig dyan. Abi ko na. Uy, sino to? Abi ko man mo dapat kay Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. Wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man Si na. Eric Tenerife na nag- Perfect. Basta ka na sa sultan lang. Tan. Na, iyan na mga kanta. Sway gali to. Sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina Ha? sa Germany. Ate, mga muna daw. Kapila ko tayo mga preso eh. Kon, hindi ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German is made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan asang German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? illegal. Kaya ang Kung rin na di ka kasuguan, kapila lang ko mga preso eh. Come on. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. Kay you'll get another fine. Gikan sa ato sini nga mapatrola Unity Reporters. Una ta report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Report ni Action Eden Abuso. Line number 3. Action Eden, may hapon, please come in. Action, Eric, gindayaw naman ni Police Brigadier General Flynn Dongbo sa Police Regional Office 6 ang kapulisan diri sa Western Visayas sa matapos naka-aresto sa 66 tanan ka mga individual nga involvado sa illegal drug trade diri sa Western Visayas sa sulod lamang sa isa ka semana. Sa 66 ka persona, 54 ang police operations nga ginpatikayon region-wide. Sa nasambit niya record, ang pinakataas diri ang Negros Occidental Kunok PPO nga mayara siyang 30, siyudad sa Bacolod nga may 16, 7 naman sa Iloilo City, 6 sa Iloilo Province, 3 sa Capiz, 6 naman sa Police Regional Office o Police Regional Office 6, kag mayara naman tag isa-isa naman siya na Eric sa pila ka mga lugar. Sa iba't pagiging nga lugar dito naman sa Panay area. Ginpasalamatan man ni Dongbo ang efforts sa kapulisan agod madakpan ang nasambit nga mga persona kag mapaganhagan man ang illegal drug trade diri naman sa probinsya sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, kag Bungs Usman nga Western Visayas. Ang ginpasanyog man ang anti-criminality campaign base naman sa Berada Semana kundi nakadakop sa 238 ka mga individual. Kaya sa liwat, nanguna diri ang Negros Occidental Kunok PPO na may 38, 13 naman sa Iloilo Province, 11 sa Aklan, tag-apat naman sa Bacolod, ang ticket 3, 2 sa Capiz, kag isa naman sa Iloilo City. Balita gikan sa NOCPO ang kaso ni Action Eden Abuso. Una sa balita ng aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Salamat kit Action Eden Abuso. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa Ilawanta naman ang report ni Action Artay Hupon. Gikan sa New Government Center, kampo ni Anay Mayor Leonardia, liwat nga nagpabutyag sang pagkadismaya sa gintukod nga Truth Commission ni Mayor Albi Benitez. Yaring report ni Action Art ay hupon. Line number 1 sa report, Action Art may hapon. May nga po, Action Eric, kag sa aton sini nga mag-action, may regard si mo diho. Sino na? Si Bitaw Head. Major John Julie, ba sila nga dali lang pari kay sila ko patamiyawon ko sa tane. Oo. Siya dali lagi kay do masumpit nagit. Arang isa subong dati, arang isa subong sa New Government Center. Oo, sige sa ako niya diri kaya pareho. Amo ning entrance day gitawag yang catering. Oo. Yang litol na dito siya karon. Sila ko may ID ko sana. Mabutlay na. Gani. Daw mga litsod, daw mga inasal daw, ginaaso na daw eh. Wala ko sa nakita da inaso, pero ang hinantal di amo ding kita ko. Ang ano na?
Hinantal nga pagkaon na skilid eh. Okay. Tapos ito nga, ara, ginaso to may si Ah, Action... tingari ko di sa piyak sa may atubang balasang panasyatik tinga kwan. Ari ko di okay. dapit mo. Si Action Licia, ara to sa nagasugbag ito sa baboy, ho? Si Action Cell? Totoo sa si Action Cell. Tingay chindi ka na na. Gani, amo na gani. May dala to sa kanal ka pero gay na mo. May dala sa gani, kung ito nga kwan, nga plastic. Teo, isa ko pa lang kami da. Wag. Mate de may ganda kasi pagyan natin ka masuporta si Mayor Albe ka malungod na no tag-aksyon nga. Gapamutos pa? Doga pangayo ni siya. Grabing tao ang mga nagalapay kay Action Eric pala kung halin ka sa Granada. Okay. Ang linya na sa salakyan, halin sa graduation sa bata. Kung walang gurugan nagabot eh. Okay. Alam na sa ikaduhang kwan sang bilang ila. Uy, damo ka dyan. Oo, helmet siya nga bangga, kontrato ka Granada. Nasta sa bilang ila, sa first galing nga bangga, nga crossing pasulod. Ara, ang linya na, Action Eric, Korte Kalawig. Inang mga salakyan, kung ka pasulod daw, mga bisita, pa na guro mahingagaw Action Art? Hindi, kay why na ginapa left turn pa in GC mo. Why na? Ang result na rekta-rekta sila pa kanto sa Burgos Market. Okay. Nga nagginutok sila. Okay. No, so gina-advise pa lang na sa mga motorist pala. Mas mayo pang ang ita na lang mo sang alagyan ng iban. Kay hindi ka mo da makalusot no, sa may area ba pasulod sa EGC. Kay iban ka agi sa bilang ila sa likod to bla. Tikutok pag ito. Di why sila din hindi sa gyapon makalusot eh. Kay why ginaalaw, may ginaalaw man pero pipilala ka bilog kasi amo ni mga bisita di amo sulod. Okay. Amo ni reason nga porte no parang pababaw to pag Granada area Tawhaya. Okay, good. Ang balita naton kay nagpag-oblas ang press release ang kampo ni Mayor Bing Ladia. Anot sa sining reaksyon nila bala no kada palayag sa tong marumduman mo kundi nagligad nagpa-press conference ang grupo sang sining Truth Commission naging tukod bala. Okay. Nga gin red flag atong 1.5 billion pesos nga valor sa program kag projects under Leonadia administration. Okay. Now sining ni Dr. Cosorongon based man sa pre-statement ni sa alkalde. Sining niya actually sa primero nga pag palayag sila ni Mayor-elect kag now alkalde sa Bacolod nga si Mayor Albi Benitez. So nga wag i-question na kay Mayor, in fact kinabi-abi pa na kay hambalagan wag na problema kay ready siya mo anytime. Okay. Sa sinang Truth Commission galing na kay sang reaction Eric bagod sa tubo lang gin red flag. Siling din ni Dr. Chris Rongo ang reaksyon ni Mayor Bing nga as if na daw gin malisyahan balag kag hindi matutuod nga ang tinutuyo transparency. No kay sila niya why man sila nagigay ko nga basihan nga mabutang sa amount ka katulad sina. Okay. Siling din ni Dr. Chris Rongon dapat hindi inamo ng pamagi kag kung meron in sa Truth Commission dapat yan nga ina siya may ara sang pagpangusisa sa mga mayor man bisan before pa ni Mayor Bing. Okay. Amo lang iya siling nga stand. Pamatian ba bla ang portion sa palayag ni Dr. Chris Rongon? When the Truth Commission was conceptualized, Mayor Bing already issued a statement na wala man siya may ginatago, no? He has nothing to hide, and from the very beginning sang iyang administration, he's very much transparent, and he sees to it that all the transactions sa aton sa city government is covered by the COA regulations, no? And as a matter of fact, because of that, consistently the city of Bacolod has been awarded with the seal of local good governance, and one of the criteria for the seal of local good governance is transparency, and of course COA audit is of utmost importance sa paghatag sa pero sa lang sa Amerika sang palayag ni Sorogon ang full interview naton sila karon ipabati ta lang sa son firing line. Ay pertikanin o tiapon ni bisan na mo nga buo mo. Why pa kabalik si John G. Libada? Basi ko siya kalapad dorong siguro. Basta sa supervise mo sa tao ita guro okay na to yang mga tao ya. Na-supervise na to ya. Okay. Ari di siya mo nalabayan niya kung siligyo po.
pariway kagidya ka interview sa ako siguro ara sa action eh. Ako gidya mo type nga. Ya kay na way mo na siya love sa ako, way siya text. Way ka text siya. Wala ka text ka interview gani, text pa. Basi may nagpadala. Basi may nagpadala siguro talaan na lang karon. Basi abala sa limo ni action Eric, basi ko may nagpadala ka siya kuno pare padala na kuno sa ako na. Ang lain sinaya kung suluktol kag kita mo lukot ya dobla. Sige nga, okay lang ko dia. Ang mga tao gali na lain na to gali, no sila nigin pagkot sa atong mga opod na siguna nga nagapalungko sa bitaway na to gali. Wala na to sila. O ti ala ko sir nil bar nga normal nga daw ay nagasabat. Sino ba ito si Sir Perma, Dennis. Perma. Why na siya? Siya. Why na siya? Oo. Okay. Sila ko ti advisory council kag advisor da siya action ni Eric. Matik. Kung may mga concern tagali siya about bitaw, idirekta tara na kay Major Liba. Galing ka pa nga, ito sa kuno donation sa imo. Di ba, ito sa donation sa imo. Ano pa yun? Pinta? Pito. Hindi ka doon mo sa stocks to balay niya. Sa totoo lang, pisina na sa bita. Ako man ng budget kang ginapain sa syudad. Milyon na da nga kwarta. Galing kiti tanan na sa operation. Correct. Kailangan na kabilog personnel yaman mo. Gani. Mante, may iba na guro nga nagkalakakas na guro. Di no, kung may nagkalakakas na may ilis kita. May ilis kita sa mga memida. May ilis sa bago. May ilis siya sa mga bago. I don't know kung na mga regular. Hindi ko naman na yung maislan. Natural, oo. Ang mga GO na guro, may ilis kila guro tanang bago da. Amo lang ay kumapamagkot siya. Ari siya. Training good. Ari siya naglabay siya. Oo. Kaya silingguan ni kay Action Eric, kay Sir Liba, silingguan ko pangayo siya, donation kay Action Eric, kung pwede makadonar kapito. Ari siya naglabay siya kayo. Gambal siya, white na pangayo, balikon. Ilawag yan lang ganito. Ano mo ang pito, convert na pinta? Pinta donar mo siya. Pinta na lang. Basta, kapabati ni siya na. Basta ko na po yung pabutang sa langalan. Eric Roma, donar pinta siya, no? Thank you again. Ano kolor nga pinta? Radyo pula. Hindi na kolor pula. Ganun lang ka, Sige na, kay Basi, huwag ka nagpimpo na. Sige, Apuluan kay Sir John J. Liba, kay Major John J. Ari, di siya po nato na. Ay, actually, ko ay sabi ka may assessment sa traffic tabi sa palibot tabi. Ay, naglakat na siya? Lakat na siya. Okay lang. Okay, supervise na sulod, Sige, assessment, di ako nalang mataguro, Karoon na lang, Sige. Kaya after sila matapos ang okasyon. Direkta dari sa Bacolod City Government Center, action at tayo na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action Art tayo po reporting live dira sa may compound sa New Government Center. Nagatutok sa sitwasyon dira kadalagan, dugay-dugay sa formal nga programa ngay waton dira sa New Government Center. Ang iba nga mabalita sa NGC, kag iba nga mga balita update sa Kapitolyo Provincial, Negros Occidental Provincial Police Office, tutok lang sa mga balita lokal, nasyonal sa pagpangalagad dugay-dugay sa action firing line ni Action Marlon Hinovea. May hapon dira kay Marilo Varon, kay Jinky Jelagdon, dira sa Lagranghala Carlota sa Pilar Compound, ara dira si Ana Sinoro. Emilia Hiponia mayong hapon, salamat gid sa pagmonitor ninyo kay Elizabeth Gamala, kay Gerald Padires. La nagid ayo ni mahal balaklon barato sweldo. Sila ni Gerald Padires. Elvera Hilugo sa Barangay Singkang Airport ara siya. Si Jolie Militado Patrimonio may hapon, kay Sonia Dilatore Sonia Dilatore Delgado mayong hapon gid, kay Bibi Gregorio Yulo. Action Nelson pati nyo harap pa Inday Blasa mayong hapon, kay paring kinano sa guys sa Tokyo, Japan, kay Sir Bobby Muñoz sang Talisay, Huma Lumina mayong hapon mandira, kay Nobi Magapan, kay Rolly Santillana. Ti ang lista ka mga GO wala nyo ginhatag haw, may GO
Kamangurodok, si Lini Roli Santillana, Marilo Trabilla Katinoy mayong hapon gid, kagkay Maninoy Maing kagay Maninay Chari Salvacion. Mga taga-barangay Kabakungan la Castellana pamati gido. Katulot taliti to kuno gamayo sa barangay Kabakungan la Castellana. Damo da saging mo kay Sir Benz Salvacion. Ara ka dagali ha. Mayong hapon dira sa imo kag sa bilog mo nga pamilya. Dugangan ta ang atong magsabalita pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Pride Bar Blue. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Good morning! Action Boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Action Boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artist
35% sa ila oras. Aha. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Aha. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. Mamumanta Meron na na may ang para sa mga FM station naton. Required na OPM. sila, OPM. Ang required na sila nga may certain muna ng Time percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Kaya mo man ato sa Canada, action boy. okay. Na. Ang next action boy, Mo maana ka. Sino nga ito si Bublé bla Michael Bublé. Ano nga nang mga ka-music man? Nang Lipat ko. nalipat ko may Basta ka madanse. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-sautan na yung mga And music. in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you, you make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen? Lunes. Kanidyan lang to. Kanidyan lang to po. Ang kanidyan. Sabi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw kay Milda Papen. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. And wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect. Basta ka doon sa suotan lang. Tan. Na, iyan na mga kanto. Sway gali ton, sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate, mga muna daw, kapila ko tayo mga preso Kon, ang ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sa German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? Kaya ang Kundri na di ka kasuguan, kapila ko mga preso you could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali. Oo, kay delikado. Hindi, Unsafe maglakat sa dalan, gidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autobahn, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan ka, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo ko ron. Ti amo ni gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan wag gidyan nalipat ka gid whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Ti dason ti maputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugho, hindi ka to ka illegal to magtugho, magkuan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. Gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo pa toto Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, mas German. Hindi lang ko tayo German. Hindi nakasang autobahn. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Miski ng upper lang ng action boy. Abi ko ano yung naked in dyan? super naked. Ariyo, kay may... Inang butan may wala ka top. Oo, di ba? Kay ginot. Ato ba lang pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Atong inubak. Nagbayad ka na. Nami pa iaratsada, kagirang kada chimpo ko lang alang na. Ang inyo palatuntunan action report afternoon edition. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Ang dugang dira nga mga kaganapan sa Yoga Women's Center, bantayan nyo dugay-dugay sa pagpangalagad man sang aksyon, firing line ni aksyon Marlon Hinovea. Opo diri sa ton nga mga patrol la unit reporters sa aksyon nga palagad karong hapon, aksyon Artay Hopon, aksyon Eden Abuso, Zel Minardo, back to back sa to kapiloto, aksyon Ninyo Bugina. Ang aton nga mga technical partner diri sa studio Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Action Christian James Binares. Transmitter sa Control Tower Barangay Talog Sulan sang Bago si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan.
Standby na sa masunod nga programa, Aksyon Balita Evening Edition o pod kay Aksyon ang Depensor Lisay magasunod sa diligid lamang madugay. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa, kita karon alas 9:30, tuto alas 11, Aksyon Night Patrol Program. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.